Mag-utod nga maestra. Kag isa ka punong barangay patay sa separado nga pagpangluthang sa syudad sa Gihulngan, probinsya sang Negros Oriental. Nagalaba nga death list sa probinsya, ginalauman nga mahatagan sang kasanagan. Yaring balita ang aton gintutukan. Sa sulod mismo sang Ilapuluyan, ginpatay sang wala pa makilalaan yung mga sospetsado nanday Arthur kag Ardale Cordovilla. Si Arthur, 55, ang principal sang Gihulngan Science High School, samtang si Ardale, 49, ang opisyal sang Department of Education sa syudad. Natala nang ipaidalom sa autopsiya ang bangkay sa mga biktima, may mga anggulo na ang ginasundan ng kapulisan sa krimen. Tinitingnan natin is yung tungkol sa trabaho talaga nila. Tingnan natin kung may naalitan ba itong dalawa. Pasado alauna naman sa agahon sa gitsulod man ng puluyan ni Romel Alipan, 64 anyos, punong barangay isang barangay Buena Vista. Ang biktima ang gintiro patay isang wala pa makilalaan yung mga sospetsado. Binibigyan naman ng anggulo talaga ngayon yung tungkol sa trabaho niya. Ang mag-utod nga manunudlo kag ang kapitan ang nagdugang sa nagalabang alisahan sa mga ginpamatay sa Negros Oriental. June 18, apat ka mga pulis ang ginapatihan gin-set up kag brutal ginpatay sa banwa sang Ayungon. July 23 naman sang ginluthang sang riding in tandem ang tagdepensa sa mga mangunguma nga si Attorney Anthony Trinidad. Sang tinalikdan nga tuig, nadala ang ngalan sini sa death list gagin sa publiko sang grupo nga Kausa Gihulnganon Batok Komunista. Kahapon, sang giluthang man sang mga nagpakilala NPA members ang rebel returnee nga si Wenny Alegre kag Felimino Hanayan, samtang nagapagwa sa bulungan sa banwa sang Sambogita. Nga panawagan simbahan sang madalom nga investigasyon sa mga kaso agon mahatagan sa hustisya ang kamatayon sa mga biktima kag mauntat na ang krimen sa lugar. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.